Mangamuyo kita, O Ginoo Dios nga amon, ang Dios ang amon katigulangan, imo ginhatag kay San Joaquin, kag kay Santa Ana ang Dios nun nga bugay, nga sila mangin ginikanan sang iloy sang imo anak, nga nahimo nga tamo, paagi sa ilang mga pagpangamuyo, itugot ka madangat namo ng kaluwasan nga imo ginsad sa imo katigulangan, kag sa imo kaugalingon nga banwa, ginapangayo namo nini sa imo, paagi kay Jesu-Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagaharyo pod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Ang gid nga aton padunggan ang lolo kag lola ni Jesus kay si Sirach sa aton hauna nga balasahon nagapahanumdum sa aton nahanungod sa pagdayaw sa mga dungganon kag matarong nga katigulangan. Ang nahauna nga balasahon. Balasahon gikan sa libro sang Exodo. Sadto nga mga inadlaw, naglakat si Moises kag ginsugiran ang mga tawo sang tanan nga ginsugo sang Ginoo kag ang iya pagsulundan. Ang tanan nga mga tawo nagsabat sing dungan, tumanon namon ang ginsiling sang Ginoo. Ginsulat ni Moises ang tanan nga mga sugo sang Ginoo. Aga pa sa masunod nga adlaw, nagpatindog siya sa kunsaran sang bukid sang altar kag sang 12 ka monumento nga bato para sa 12 ka tribo sang Israel. Dayon nagpadala siya sang pamatan-on nga mga lalaki sang Israel nga nagdulot sa mga halad nga sinunog kag nag-ihaw man sa mga turo nga baka agud ihalad sa Ginoo, subong halad sa paghiambit. Ginkuha ni Moises ang katunga sang dugo, kag ginbutang ini sa isa ka yahong. Kag ang katunga sini ginwisik sa altar. Dayon ginkuha niya ang libro sang kasugtanan, kag ginbasa ini sing mabaskog sa mga tawo, kag nagsiling sila. Himuon namon ang tanan nga sugo sang Ginoo, tumanon namon siya. Dayon ginkuha ni Moises ang dugo sa mga yahong kag ginwisik sa mga tawo, nagsiling siya. Ini amo ang dugo nga nagasilyo sang kasugtanan nga ginhimo sang Ginoo sa inyo sa paghatag niya sa tining tanan nga mga sugo. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Igahatag sa iya sang Ginoong Diyos ang trono sang iya amay nga si David.
Hindi mo pagbawion ang imo panumpa kay David nga nagasiling. Himon ko nga hari ang isa sang imo anak nga lalaki. Kang maghari siya sa dason sa imo. Ginpili sang Ginoo ang Sion, kay luyag siya maghimo sang iya puloy andito. Diri ako magapuyo sa walay katubtuban, diri ako luyag magagahon. Dirihimon ko ang isa sang kaliwat ni David nga mangindako nga hari. Diri padayon ko ang pagahom sang pinili ko nga hari. Pakahuyan ko ang iyang kaaway, pero ang iya ginharian magauswag kag magadako. Ingahatag sa iya sang Ginoong Diyos ang trono sang iya amay nga si David. Balasahon gikan sa libro sang Efeso. Halungan ninyo ang inyo pagkabuhi. Hindi kamo magpakabuhi pareho sa mga tawo nga wala nakaintindi, kundi magkabuhi kamo bilang mga tawo nga nakaintindi sang kabubuton sang Dios. Hindi nyo pag-usikan ang inyo tiyempo, kundi gamiton ninyo sa paghimo sang maayo tungod nga malaot ang ini nga mga inadlaw. Hindi kamo magmangin ignorante, kundi intindihon ninyo kung ano ang gusto sang Ginoo nga ipahimo sa inyo. Hindi kamo magpahubog, kay ini pagpatuyang lang sang inyo kabuhi. Sa baylo, magpamunok kamo sang Espiritu Santo. Kung nagatilipon kamo, gamitan ninyo ang mga salmo, kag iban pa nga mga kanta, parte sa pagdayaw sa Ginoo. Kag kung magkanta kamo, dapat halindid sa inyo tagipusoon. Magpasalamat kamo permi sa Dios nga Amay, sa tanan nga butang, tungod kay Ginoong Hesukristo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. Palihog magtindog.
Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Mateo. Si Jesus nagsugid sa ila sang isa na naman kapalaanggiran. Ang ginharian sang langit kaangay sang isa ka tawo nga nagsab-og sang maayo nga binhi sa iya uma. Isa ka gab-i sang nagakatulog ang tawo, nag-abot ang iya kaaway, kag ginsab-ugan man sang bugang ang iya uma kag naglakat. Sang nagtubo ang tanom, kag nagpamunga, ang mga bugang nagtubo man. Ang mga sulugoon sang tawo nagkadto sa iya kag nagsiling, maayo nga binhi ang imo ginsab-og sa imo uma, pero diin bala maghalin ining mga bugang. Nagsabat siya, ginsab-og ini sang kaaway. Nagpamangkot sila, luyag mo bala nga panggabuto namon ang mga bugang? Nagsabat siya, hindi lang, kay basi may magabot man kamo nga mga trigo kaupod sa mga bugang. Pabay ilang anay, nga magpamuhi ang mga bugang, kag ang mga trigo tubtob sa tig-alani, kay kung tig-alani na, singganon ko ang mga mangangani, gabuta anay ninyo ang mga bugang, kag bugkos sa ini, kag idapong sa kalayo. Dayon tipunan ninyo ang trigo, kag isulod sa akon bodega. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagpabilin nga nagatindog para sa bendisyon. Palihog magpungko. Very Reverend Father Sylvin Gloria, ang aton nga Episcopal Vicar diri sa Western Vicariates, Very Reverend Father Erwin Bombaes, ang aton nga Parish Priest diri sa sining parokya ni Santa Ana, mga kauturan ko nga mga kaparian nga yari diri sa aton nga PPC President kag mga opisyales, mga leaders naton sa aton na narisari nga mga BECs, sa aton nga halangdon nga Mayor nga yari diri, Honorable Jose Villanueva, sa mga municipal officials, kag sa inyo tanan nga mga kauturan ko kay Kristo, maayong aga. Amo ini ang ika-89 nga fiesta diri sa sining parokya ni Santa Ana. Gani mga 1936 ini na tukod nga nangin isa ka parokya. Kag ini nga parokya nagpanglakaton
sa sulod sa sining mga tinuig. Pagpanglakaton sang isa ka Kristohanon nga katilingban nga may pagtuo. Pila na ayhan ang mga taga-diri nga nagadala sa ngalan nga Ana o kun Hana. Pila na ayhan ang mga taga-sapian ang nagadala sa ngalan nga Joaquin o kun Joaquim. Ambot kung may ari pa diri sa inyo subukan nagasimba nga nagadala sa sina nga ngalan Ana Mera duay ko nakitaan Joaquin. Si Joaquin Aradra, no? Mga kauturan kay Kristo, amo ini ang patrona ninyo, no? Si Santa Ana, kaga upod of course sa kay San Joaquin, no? Si Santa Ana natawo sa Bethlehem. Gani taga Bethlehem gid ini siya, no? Ang lugar kung sa diin natawo ang aton nga Ginoong Hesukristo. Si San Joaquin ginasiling ang iya pamilya taga Nazaret. Kaga didto ang ila balay, didto ang iya nga mga paryente, kagani posible nga natawo si San Joaquin sa Nazaret. Si Santa Ana kag si San Joaquin sa malawig nga mga tinuig sang ilang nga pag-asawahay, wala gid sila makabata. Apang wala gid magpalya ang ila pagtuo sa mahal nga Dios. Nagpangamuyo gid lang sila nga makaanak. Kag insabat gid man ang ila nga pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Kag inhatagan sila sang isa ka bata nga babayi nga amo si Maria Santissima nga ila nga ginpadako bilang isa ka babayi nga nangin puno sa mga bertudes. Ginhalungan gid nila si Maria Santissima nga magdako nga nahalad sa mahal nga Ginoo. Ayhan wala man sila makahibalo nga ginpili na gali sa mahal nga Dios ang ila nga bata nga mangin iloy sang manluluwas. Mahibaluan gid lang ini kung nag-abot na o kung mag-abot na ang anghel kag nagtunda sa kay Maria nga siya mangin iloy sang manluluwas. Ambot kung sang pagtunda sa iya didto sa Nazareth, sang anghel nga siya mangin iloy sang manluluwas, kung buhi pa sadto si Santa Ana o kung si San Joaquin. Ato na hibaluan nga buhi pa si Elizabeth kag si Zacarias nga ila nga paryente. Kay nagduaw dito si Maria Santissima sa iya paryente nga si Elizabeth. Daw ano, kadako nga grasya ang ginhatag sa kay Ana kag kay Joaquin. Kamangin iloy sang manunubos ang ila nga bata. Pangamuyo, pagsalig sa mahal nga Dios. Amoy niyang ginatudlo sa ato ni Santa Ana. Kagani, hindi kita magmangin desperado sa kung anuman nga mga kalalatan kag mga kabudlay
ang nagaabot sa aton nga kabuhi, maglaom kita pirmi sa mahal nga Dios. Kayang paglaom sa Dios, suno kay San Pablo, hindi gid magpaslaw sa aton. Nga bangod ang Dios mahigugmaon. Kag ato na hibaluan nga ang Kristohanon nga pagtuo ukon paglaom napasad sa gugma sang mahal nga Dios. Mga kauturan, suno kay Papa Francisco, sa tagipusoon sang tagsa sa aton, sa tagipusoon sang tagsa katawo, nagapuyo ang paglaom. Ini isa ka handom. Handom nga mag-aabot gid ang maayo nga palaaboton. Ang maayo nga pagkabutang sa aton nga kabuhi. Siling ni San Pablo, ubra gid lamang sang maayo. Hindi ka gid maguntat sa pag-ubra sang maayo. Kay may pag-aanihon ka gid sa ulihi. God is good all the time. Kag hindi gid naton mapaktan ang mga kaayuhan nga aton nga mabaton. Bangod kay kita nagaubra man sang kaayuhan sa aton nga isig katawo. May isa ka istorya. Ini natabo ginasiling dito sa Maryland sa Amerika. Istorya sang isa ka pobre nga bata nga nagabaligya sang jutay nga mga souvenirs. Kagani nagapamalay-balay siya sa iya nga pagbaligya. Ang iya ngalan si Howard Kelly. Nagalaom siya nga makabulig ini sa iya nga pag-eskwela ang iya nga ginabaligya. Sang isa kaadlaw, sa isa ka balay, nagpanuktok siya kag nagbaligya sang iya nga mga jutay nga mga souvenirs. Kapoy na siya sa iya nga paglakat kag pagbaligya. Sa bagay nga nagpangayo siya sa tubig sa tagbalay. Ang tagbalay, isa ka babae, naghatag sa iya. Pero imbes nga tubig ang ginhatag sa iya, ginhatagan siya sang isa ka baso na gatas. Gininom yadto sang bata. Kag nagpasalamat sa babae. Nagpamangkot pa gani siya, ay may balayran ako. Siling sang babae. Gintudloan ako sang akon iloy nga magmaalwan sa mga tawo nga nagakinahanglan. Naglipas ang malawig na panahon. Kag may naggasto sa yadto nga bata na si Howard Kelly sa iya nga pag-eskwela. Tubtub nga nangin isa siya ka doktor. Bantog nga isa ka doktor. Sa hospital nga iya ginatrabahuan, may na-admit nga isa ka babae kag si Dr. Howard Kelly nangin isa sa mga doktor nga ginkonsulta sa sakit sang yadto nga babae. Sang nahibaluan niya ang banwa
nga ginhalinan sang yadto nga babayi nga may pinasahi nga sakit. Iya siya nga ginkantuan sa kwarto. Kag nakita niya ang babayi, kag nadumduman niya, kay nakilala niya nga amuyadto ang babayi nga naghatag sa iya sang isa ka baso nga gatas. Wala man sing duro gamo, wala siya magpakilala nga siya ang yadtong bata nga ginhatagan sang babayi sang isa ka baso nga bata. Nagwa siya sa kwarto, kag siya ang nangin doktor sang yadto nga babayi. Iya nga ginoperahan ang babayi, nag-ayo sa sakit. Kag nagpinalibog ang babayi natural sang iya nga hospital bill kung pila ang iya nga balayran. Kag nag-abot gid ang adlaw nga iya ginakakulbaan. Ginpangayo niya ang hospital bill. Kag iya nga ginlantaw, iya nga ginbasa. Kag dako ang iya kakibot. Nga sa idalom sang iya nga hospital bill, may nakasulat, paid in full with 1 glass of milk. Kung sa aton pa, bayad na, fully paid. Sang isa kabaso nga gatas. Naghinibi ang babae. Nagpasalamat sa mahal nga Diyos. Why man niya nakita ang doktor? Apang dako gid ang balos nga nag-abot sa iya nga kabuhi. Mga kauturan, ini nga istorya nagatudlo sa aton nga bisan ang jutay nga kaayuhan
Turan kay Kristo, ang tagsa sa aton, may mga pagtilaw sa kabuhi. Bisan sa kabuhi ni Santa Ana, sa kabuhi ni San Joaquin, nakaagi man sila sa mga pagtilaw sa ilang kabuhi. The trial of childlessness, ang pagtilaw nga wala sila sing bata. The trial of public shame, ang publiko nga kahuy-anan nga dala sini. Nga kay sang ilang nga kapanahunan, ang mga Hudiyo, may ara sila iya nga pagbinatasan na kung ang isa ka babayi hindi makabata, nga may bana, nga nagaupdanay sila, ang ina nga babayi, ginasiling nila, ginsilutan sang mahal nga Diyos. Ang ina nga babayi, ginasiling nila sa mga Hudiyo, nga wala ginabindisyonan sa mahal nga Diyos ang ilang nga pag-updanay. Kagani, nagabatyag sang kahuya ang ina nga babayi kay wala siya sing bata. Kag isa pa, natural, nangin subject siya sa mga chismis. Ginabaliwala siya sa mga tao. Manubo ang paglantaw sa iya. Gina-isolate siya sa mga tao. The woman experiences social isolation. Kagani daw ano ayhan ang kalipay ni Santa Ana nga ginbugnaan siya sa mahal nga Diyos. Daw ano ayhan ang kalipay ni Elizabeth nga ginbugnaan siya sa isa man kabata. Nga bisan sa iya nga katigulangon, bawas pa siya si Elizabeth nagbata. Mga kauturan kay Kristo, diri naton makitaan sa kabuhi ni Santa Ana kung daw ano kasolido, kabakod sang iya nga pagtuo. Wala gid siya mag-surrender. Ang paglaom nga makabata siya sa ulihi, yara sa gihapon, buhi ang paglaom sa iya. Kag nag-abot gid ang tion, nga wala gid siya pagpaslawan, o kung pagpaslawa sang iya nga paglaom. Nagbata siya, kag dako-dako pagid ang bendisyon nga iya nga nabaton, kayang iya nga bata nangin iloy sang manunubos. Ginbubo sa kay Santa Ana ang grasya sang mahal nga Diyos, ang gugma sang mahal nga Diyos. Mga kauturan kay Kristo, si Santa Ana naka-eksperyensya sang kadulom sa iya nga kabuhi, upod ni San Joaquin. Apang nagalaom gid siya nga magaabot gid ang kasanag sa ulihi. Nagabot gid man ang ina nga kasanag. Nagsilak ang ina nga kasanag. Nagbata siya kaginhingalanan kay Maria. Patience ang pagpasyensya. Amo pagid ini ang ginatudlo sa aton ni Santa Ana. Sa karon nga panahon, luyag naton nga ang mga hitabo, aton nga mga transaksyon, ay i-fast forward. Luyag naton nga madasig, ara dayon. Kagani, kung kaisa
daw natak-an kita maghulat, nagainit ang aton nga ulo, nagapinamuyayaw gani siguro ang iban sa aton, kung kaisa nagatuhaw ang kapintas. Kulang ang pagpasensya. Bisan gani sa panimalay, daw mabudlay na gid kung kaisa ang magtililipon. Ang pagtililipon sang isa ka pamilya. Nagasinakuay, mga kauturan, sa sini ang ginatawag naton nga bertud sang pagpasyensya, ginabayluhan, kagani daw aton nagila nga kaugaligon ang aton nga ginapanumdum nga wala na gid gani kita kung kaisa nagaangot sa iban nga mga tawo. Mga kauturan kay Kristo, ang pagpasyensya amo ini ang nagapalawig sang aton nga paglaom. May ginalauman kita. Kag nagalawig ang aton nga paglaom. Kung malawig man kag mahaba ang aton nga pagpasyensya. Ang pagbayluhanay sang paglaom kag sang pagpasyensya, ang pagsustener sang aton nga paglaom tungod sang aton nga pagpasyensya, ini tanan nagapahanumdum sa aton nga kita bilang mga Kristiyano nagapanglakaton. Gani sa isa ka parokya, halimbawa diri, kinahanglan naton ini kay nagapanglakaton kita sa aton nga pagtuo. Nagatubo kita sa aton nga pag-updanay sa pagpakig-angot naton sa iban nga mga tawo kag sa aton nga pagtuo sa mahal nga Dios. Amoy ini ang ginatawag nga mga interplays, nagabayluhanay ang paglaom kag ang pagpasyensya. Kag amo ini ang masilig naton ang ginpasad ni Santa Ana sa iya nga kabuhi. Ang interplay sang paglaom kag sang pagpasyensya. Mapinasinsyahon siya nga nagpangamuyo. Mapinasinsyahon siya nga naghulat sang grasya sang Dios. Kag sa sini ang iya nga paglaom buhi, nagalawig kag nagalawig. This was Saint Anne's journey of hope. Kagani mga kauturan kay Kristo, ang paglaom sa mahal nga Dios amo ini ang makabig naton nga angkla nga ginahaboy naton sa malangas nga kadagatan nga mga pagtilaw sa aton nga kabuhi. Si Santa Ana, ginangkla niya ang iya nga kabuhi sa paglaom kamay magaabot gid nga kaayuhan halin sa mahal nga Dios. Ini nga angkla sang paglaom amo ang iya kapag-unan sa tion sa mga pagtilaw. Ang pagtilaw isa ka bertud sa iya nga kabuhi nga naghatag sang direksyon sang dalan kung ano ang iya nga pagaagyan kag kung ano ang iya nga pagapadulungan. Sa sini ginahandom
ni Santa Ana nga sa iya nga paghulat, sa iya nga paglaom, ang kalipay magaabot gid sa ulihi. Kagani si San Pablo nagapahanumduman sa aton nga magkalipay kita sa tunga sang paglaom. Nga magpasensyoso kita sa tion sang kasakit kag magmatutom kita sa aton nga pagpangamuyo. Amo ini ang kabuhi ni Santa Ana upod kay San Joaquin. Kagani sa sini makasiling kita nga magdangop man kita sa mahal nga Diyos. Magdangop man kita sa kay Santa Ana nga nangin patrona sang pagpasensya, nangin patrona sang paglaom. Isa ka iloy nga mapinaubuson, isa ka iloy nga matinatapon. Pangayuon naton ini nga grasya, mga kauturan kay Kristo, na sa pagpadayon naton sa sining adlaw, sa pagpadungog kay Santa Ana, magpadayon man ang aton nga pagpamalandong para sa kaayuhan sang aton nga katilingban. Santa Ana, San Joaquin, igampo ninyo kami. Amen. Palihog magtindog. Sa sining kapiyastahan ni Santa Ana, ipangabay naton ang iya pag-ampo, agod kita makasunod sa iya nagihan sa paghigugma, sa pagkamatutom, hindi lamang sa pulong kundi sa buhat. Agod makapamunga kita sing nadamo para sa Dios. Ang aton sabat, dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabayng ang Santo Papa nga si Leo, mga obispo, mga pare, kag mga diakono, magpangabuhi suno sa espiritu kag kahulugan sang Eucharistia, higin sa ulog namon, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabayng nga ang Eucharistia, mangin sentro sang amon kabuhi, sa diin si Kristo nagapadayon sa pagpaligon sa amon, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga ang nasa narisari nga mga tilingban kag simbahan nga Kristohanon, hatagan sing bugay sang paghiusa kag paghampanay tungod kay Kristo sa Eucharistia, nga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga ang tanan makaambit sa mga patubas ang kalibutan, kag ang mga biktima sa mga kalainan kag kalamidad, magpadayon sa pagdangop sa Ginoo sa gahom sang kaayuhan, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay pa nga ining amon pagpadungog kay Santa Ana, mangintuburan sang mas madalom nga debosyon sa Eucharistia, kag sang pagsunod sa mga hangkat sini sa karon nga tinion, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga ang grasya ang ginpadala sang Jubileo, mapukaw sa amon, peregrimo sang paglaom, ang handom sa mga manggad sang ginharian sang langit, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo. Kabay nga ang tanan magpasalamat sa bugay sang Eucharistia, nga kasanag kag kusog sa adlaw-adlaw nga pangabuhi, labi na gid sa pamilya, mga muyo kita. Dungga ang amon pangamuyo, Ginoo.
O Diyos nga mo namay, paagi sa pag-ampo ni Santa Ana, iwagi ang amon huna-huna kag tagipuso. Paagi sa amon paghigugma kag pag-alagad, kabay nga mapamatud-an namon nga kami imo mga anak. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog maglingkod para sa paghalad.
Palihog magtindog. Tod atong sakripisyo mahamutan unta sang Dios amay nga makagagahom sa katanan. Batunununtas ang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot sa kadayawan kakahimayaan sang iyang ngalan sa aton man kapuslanan kag sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Dios nga amo namay bato na ang mga dudot nga amon kinaalad sa imo subong tanda sa amon pag-alagad itugot ambit manamon ang bendisyon sang imo ginsaad kay Abraham kag sa iya mga kaliwat ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo para sa inyo. Ibayaw ang inyong kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Diyos. Takos kag angay gid, igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon kag sa tanan nga duong, magpasalamat kami sa imo. O Ginoo santos nga makahanan kag walay katapusan nga Dios, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Paagi sa pagpanaksi sang imo mga santos, imo ginabag-o sing walay untat ang imo simbahan, kag sa sini nga bagay, ginahatag mo sa amon ang maathag, nga pagpamatuod sang imong paghigugma, paagi sa ila pagsulundan, ang mga santos nagapabakod sa amon, samta nagakabuhi pa kami diri sa duta, kag nagabulig man sa amon, paagi sa ilang mga pag-ampo, agod madangat namon ang kaluwasan. Gani, upod sa mga angheles kag mga santos, amon ikaw ginabansag sang mas sinadyahon, magasiling. Palihog magluhod. Santos ikaw, natuod o Ginoo, kag tuburan sang tanan, busay padalangin mo Espiritu sa pagpasanto sining mga dulot, agad kamahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha, kagin pamihak-pihak ang tinapay samta nagapasalamat sa imo.
Kag iya ini nga ginpanagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag magkaon kamot sini. Kay ini amo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis, nagpasalamat siya liwat. Kag iya ginpalibot ini nga kalis sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom kamo sa sining kalis. Kay ini amo ang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan. Sa kapatawaran sang mga sala, himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Gani o Amay, among ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi kag kalis sang kaluwasan. Sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami, kay imo kami kinkabig nga mga takus, sa pagatubang kapagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami, nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, nung dumay mo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan, himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Victor, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma mga sakop siningamon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ngayag diri nagatambong, agon maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kang maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen, Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga Iabana, upod sa mga apostoles, kay San Joaquin kag Santa Ana, kag sa tanan nga mga santo sa nagpahamuot sa imo, paagi si mo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, kagupod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, kag sunod sa iya nga gintudlo, mga muyo kita sa may dako nga pagsali. Sama
siling sang sa langit. Agang mo kami singkan unamon sa matag adlaw kagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawan namon ang mga nakasala sa amon. Imo kami padahon sa mga panulan hinunood kami sa luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, at agi kami isang paghidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami, agud maluwas kami gihapon sa tanan nga mga palaligban, samta nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw nga amon kinalauman, nga magabalik si Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Hesukristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidayat kinabilin ko sa inyo, ang akong paghidayat kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuos ang imo simbahan. Kagsunod sa imo ginsiling, at agi siya sing paghidayat kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katubigan. Amen. Ang paghidayat sang Ginoo yara sa inyo sa gihapon. Kagyaraman sa imo. Karon maghatagay kita sang tanda sang paghidayat sa inyo tanan. Palihog magluhod. Yari si Jesucristo, ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan kita tanan nga kinadapit sa bangkete sang aton nga kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akong puluyan, apang imit lang lamang sa kapulong kag mag-aayo akong kalag.
Check. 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 Nokla. Nokla.
Palihog magtindog. Mangamuyo kita. O Diyos nga mo namay, imo ginbuot nga imo anak mabunagi kan sa tawo. Agod nga ang tanan nga mga tawo matawo liwat, gikan sa imo. Paagi sa makatilingala nga sakramento sang bunyag, ihatag sa amon, nga imo ginpakaon sang tinapay, sang imo anak, ang matudtuod nga balatyagon sang pagkaanak mo nga inayupan. Ginapangayo namon inisay mo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palihog maglingkod para sa mga pahibalo. Sa subong nga bahin, kita magapadayon sang aton kausa sa pagpakayo sang aton nga simbahan, pinaagi sa aton piso para kay Santa Ana. Madamo gid nga salamat sa inyo nga kaaluwan. Subong man aton pamatian kag pamalakpakan ang miyembro sang aton St. Anne Parish Choir nga sang damlag lang naging champion sang Jubilee Year Songwriting Contest sang Archdiocese of Capiz.
Sponsor lang po naman yung sa patas mo celebrant sponsor Inyo nabatian ang aton nga team song sang aton nga Jubilee Year kag bugal sang St. Anne Parish nga kita ang tagdaog sang sina nga competition. Madamo man nga salamat sa aton Parish Youth Ministry sa paghatag sang interpretation. Sa subong nga bahin, luyag naton pasalamatan ang aton nga mga mass sponsors. Office of the Municipal Mayor, Office of the Municipal Vice Mayor, Office of Sangguniang Bayan Members, the Parish Finance Council, Poblasyon Barangay Officials, devotees of St. Anne and guests, Liga of Barangay Captains, kasubong man sang aton nga mga benefactors, Honorable Mayor Attorney Jose O. Villanueva, Honorable Vice Mayor Dr. Ralph C. Odruña, Mrs. Nancy Escapaniego, Attorney Arthur John H. Biñas, Honorable Barangay Captain Ignacia Santasera, Honorable Barangay Captain Erwin Baldisimo, Honorable Barangay Captain Gloria Lahera, Honorable Barangay Captain Gregorio Labanza Jr., Honorable Barangay Captain Rafael Leonor, Honorable Barangay Captain Gilmar Ore, Honorable Barangay Captain Angelita Isiderio, Honorable Barangay Captain Basanyo Tupas, kag Honorable Barangay Captain Pancho Orario. Napasalamatan man naton si Mr. Dexter De La Torre, Mr. Donny Odocado, Honorable Joseph Abdul Honrado,
Honorable Zoe Maria Felipe Herrera, Mr. Reynaldo Hamero, Honorable Gina Yelo, Honorable Gian Balie Tupas, Mr. and Mrs. Julius Aurelius, Mr. and Mrs. Leo Garcia, Honorable John Manric Figueroa, Mr. and Mrs. Melvin Ocbenia, Mrs. Ana Sabuero, Mrs. Antoinette H. Figueroa, Mr. and Mrs. Victorio Pajarillo, Mrs. Elizani Jensen. Subong man ginapasalamatan naton ang aton nga celebrant sponsors, Mrs. Daisy and Ella Fagutaw and Mrs. Nolieta Obispado. Kag sa dugang pagid nga mga pagpasalamat ang aton parochial vicar, Father Buenape. Maayong aga sa tanan. Sa ngalan sa aton parokya ni Santa Ana diri sa Sapian, upod kay Father Erwin Bombaes, ang aton nga kura paruko, kagupod sa aton nga Paris Pastoral Council, sa pagpanguna sa aton Presidente Jocelyn Obidos. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod sa aton Santos nga misa subong nga aga, ang aton misa pasalamat sa mahal nga Dios paagi sa pagpadungog kay Santa Ana, ang aton mahal nga patrona. Kaya ginapasalamatan gid naton ang aton nga radio station of the Archdiocese of Capiz, 88.1 Spirit FM. Gincover subong ang aton Santos nga misa, kag ang aton bugos nga misa subong nga aga on air sa bugos nga malambot sang signal sang aton nga radio station. Thank you very much for covering sang aton nga celebration subong sa Santos nga misa. Kag sa katapusan mga hinigugma, luya ko ipaabot gid sa inyo tanan ang pagpasalamat sa aton mga kaparian nga yari subong nagkonselebrar sa aton nga Pontifical Mass sa aton kapistahan ni Santa Ana. My dear fathers, thank you very much. Palakpakan naton sila. Kag subong man mga utod, opdi ninyo kami sa pagpasalamat sa aton nga main celebrant, ang aton halangdon kag pinalangga ang Arsobispo sang Capiz, Most Reverend Victor B. Bindico Didi. Monsignor Vic, thank you very much sang imo tinion nga ginhatag para sa amon. So mga hinigugma, dugang lang pahanumdom sa gihapon. Ang aton nga kisami, ambot kun 1/4 na ang nalambot. So inata na patigayon bangod sang inyong maayong kabubuton. And we pray and hoping nga ina nga kabubuton magpadayon tub-tub tapos naton ining kisami kagang iban pa nga palaabuton nga mga ulubrahon. Thank you very much gid sang inyo nga mga maayong kabubuton, ang padayon nga suporta sa aton mga ginahiwat diri sa aton nga simbahan nga mga hilikoton. Kag sa katapusan, wala ma-mentionar kaina, I would like to acknowledge kag pagpasalamat gid sa aton mga basic ecclesial communities sang tanan nga mga chapels nga sakop sang aton nga parokya for accommodating us, kag sa pagbaton kay sang imahin sang aton mahal nga patron Santa Ana during sa halin pa sa pagsugod sang aton pilgrimage nga ginhiwat naton halin pa sang June 29. So madamo gid nga salamat sang inyo mainit nga pagbaton kag pagpatigayon nga mapatigayon naton ang handom sang aton simbahan, ang pagpaathag sang aton bago nga mission sang aton Archdiocese of Capiz. Thank you very much gid sa inyo nga tanan. Malipayon nga piyesta. Palihog magtindog.
ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bendisyonan kamutanan sa makagagahom nga Dios, ang Amay, kagang Anak, kagang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa paghidait, tapos na ang aton santos nga mita. Salamat sa Dios. Maayo nga pagsaulog sang inyong nga piyesta. Viva Santa Ana! Viva! Viva San Joaquin! Viva! Viva sa aton parokya! Viva! Kag pahibalo, hindi ana kita maglakat after sang aton nga final blessing. Kay mapapicture kita kaupod sang aton nga obispo. Sa liwat sa aton nga mga sumilimba, dira lang anay magpabilin sa inyo ganatindugan para sa aton nga picture taking kaupod sang aton mga kaparian kag sang aton nga arsobispo.